O mahaw ta, piyaya nga daw pinggan kadako paano bala ginaobra sang mano-mano sa sulod sa masobra 5 na kadekada. Ari mga puso lang tawunta. Basta piyaya sa City of Smiles ginaiya. Diri mo matilawan ang crispy, manipis, kag matamis nga piyaya. Pareho sang katamis ang yuhom kag kapag-on sang mga Bacoleño. Pero hindi kasubong sang size-sang naandan nga piyaya. May ara sang ginatawag nga queen size. Bangod, ang kadakoon makumparar sa isa ka pinggan. Magduwa sa kadakoon, ang isa pa kabagay nga mas nagapa-espesyal sa sini nga piyaya. Among pamaagi sang pag-obra sini nga mano-mano gidya. Sa sulod na sang masobra 5 kadekada. Let's start sa pagmasa. Si Ray, ginbusla ng amay nga nagretiro bilang manugmasa. Lain magid sir kung traditional sir kay once magmakina na sir o madamo ang production sir pero lain gid ang quality sang traditional sir. Si Melbert naman, isa ka working student ang nagamanumano sa pagporma sang piyaya. Ang tablang tradisyon ma-preserve. As a working student, sir, I'm very proud, sir. Diretso na nga lutuon ini gamit ang tradisyonal nga misunuhan. 1968 pa, sang ginsugdan sang pamilya Vargas, Montelibano kag Bailon sa Negros Occidental ang pag-obra sang piyaya. It was established or it was put into business more than 5 decades ago. Ang Negros, known to be a sweet province and sweet people. Sabya ko no sa nagausbong nga teknolohiya. Magapabilin gihapon nga pamaagi sa paghimo sang piyayang ila na andan kag ila tatak kun nga sila pinasahi sa iban. Opod Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.